Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbikan, Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nga pangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, insidente sa pagbaglutang sa Bacolod umpisa Enero naglambot na sa 12. 60 ka mga empleyado sa JNT Express nga ginkakas sa trabaho kagin pang buhina ng sweldo nagreklamo. Sa mga balita nasyonal, duha ang patay, 6 ang pilason sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sa PIDEA kag kapulisan. Comelec wala sang may nakita nga premature campaigning. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilogamahin sa Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Pebrero 25, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ner. Yes, good morning na sa aton nga mga ka-aksyon, especially nag-monitor sa Facebook, kag good morning Aksyon Eden. Good morning, Philippines. Mayong imong kuan subong nagapanawag sila ganang imong buhok. Oo, bailan ng buhok ko bala. Login tong bla sa babaw Insaymada. Sa Subo Action Boy nga generation, ang tawag sini Ban. Ano na? Ban. Ban? Oo. B-A-N? B-U-N. B-U-N, ban. Sa una Okay. sila ni mama, yung tawag ni Insaymada. Insaymada to. Di ba sakto no? na. Sa una no, Hindi mga ka tawag magkuha na, Insaymada. hindi ka halong ka gin magkugot anay ka mo ni Jonathan na. Ha nga, kay basi baligya. Basi baligya ka lang. Basi baligya. Or basi ipama niya ka. Sa Kalain Insaymada. ba? Paama na lang ko yan. Sa tanan nga bagay, paama na lang ko. Sige. Good morning kay Alex Montesa, Rodelyn Alvarez Bayabado, sa kay Resibia Jonathan ayo. Toktrook looking for. Looking for. Sige, yan yung kita. Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Good morning dira sa imo. Sa kay ano to man? Okay, sige. Bakol manok nga pink. Amo gini siling ko daw. Homal Lumena kay Len Malabon. Good morning sa taga Barangay Santander sa pamilya Malabon kag kay MJAJ mate Marvin Sevilla. Ari ng presidente Dennis Richard Timor Roma, super tahom kay Iron Aboso ba? Uy. Nabawi-bawi lang da. May bawi lang da. Siya da. Nga na ano siya? Ara ko na karon sa Enrique Ay, mapalumihan ka man. Kung matultulan ko to Basta ara ko na karon ano? Balaan mo lang na kay maglabay ka sa lumihan do amo giniro ka do kasilaw sa mga Galing ba sa kapaahan. depende kung makalambot ko to kay daw sa ko to makadto man daw las bla mo. Las olas, di mo ko tada si president kung maabtan mo na siya. Donna Navarte Macario. Good morning man sa imo. Sa kay Corey Vidaha dira sa may Kuwait. Nga ka mo niya cellphone. Yan, nasa good morning man. Gamo man ni Simo. Why So ba, do ka karap-karap niya. Ba antena ako ni ma. Ako din okay mo na diyan. Masari di, apekta. Iwi ano daw ni daday. Kasi sa buhok mo na. Katalaka. Alex Fuentes, of course kay Kelly Jelly. Good morning dira sa family Rifuela, Dialagdon, Nagor, Apil kag Torreno. Kag kay Bayboy Villasor sang Simo Sectoral. Watching from USA. Kanami ko na sang dangling ni Miss Eden.
Thank you so much. Basi, sino na nagambal ng USA na? Si Kelly Jelly. Ma'am Kelly Jelly. Basi may mga, May mga slusobra kada. Basi may mga ikog kada sa imo, mga ido. May ikog sa mga buaya. Oo, pwede lang na siya. Ikog sa amo ka, kayukan ka? Pwede Sa sokso kasi na. Sige lang. wala ganyan problema. Pangitaan ta ka amo. Ay, Clyde. May amo ko nga kilala. Good morning sa amo ko nga kilala. John Robert Saldo, good morning kuno sa taga Murcia kag Bacolod laminagid sa Simborio. Oh, good morning diri sa Simborio kuno. Celestino Henoraga. Good morning Action Boy and Black Lady. Tarungan nyo ba Why na kabalo ka mga kuanis sila mga very kuanis sila ng ini sila ni Action Eden. Very ni sila ka matinumanon bala sa mga uniform, nga bisan holiday. Uniform. Oo, galin no. Amo ni sila ka mga Kainis. amo ni sila ka mga mga ga-follow sa protocol. Tingala ko pagbugta ko ginado, hindi ko malambot ako uniform Kita mo naka-red ako, okay. Oo, gali na. Wala ko na-notice. Kaya kabalo ka naman sa mga sitwasyon naton. Aga pa. Correct. Pag abot din na daw, hindi ka na hindi na kasi pakanay, no? Sige lang. Danny Salomante, good morning from Dallas, Texas. Ay, kumusta dire si Kwan? Si Dirk Nowitzki, nag-gali? Nag-retire siguro si Dirk Nowitzki ay. Dallas Mavericks, Pwede ka lang na nagka-greet. Papuli ko na, hindi ka mailis. Michael June Season from Chateau Elise. Good morning, man. Insay, madang iodize ang toppings. Iodize salt? Iodize salt. Nano na ima. Dennis Adjabi, kag sa tanan nga taga-Action Radio, good morning. Mas follow mo? Wala kayo ka. Kundi ano, igpat-igpat. Marites Danton, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Sa kay hambal ni Jibia Jonathan kay Dennis niya, perfect. Ay, hindi ako nag-iisa. Si Action Fred, kita ko yung video. Naka-uniform siya. Woo! Mabuhay ang mga may birthday sang March! Jocelyn Kalamaan, good morning, man. Army Mirabolo Antipatya. Salamat ka ni Alex sa pag-accept mo siya sa FB. Sige. Ang gagawa sa ako niya si Kushaya Keth. Okay. Nabasa mo na? Why pa? Hindi mo yung namlambutan. Ryan Demi. Saka Ara Kushaya Keth Manzo. Muna? Hindi? Kushaya Keth Manzo. Sige. Karoon naman na. Ayaba na. Standby sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:10, detalye na sa aton mga balita lokal. Naglambot na sa 12 ka mga shooting incidents ang nagluntad sa siyudad sang Bacolod umpisa Enero sining tuig tubtob sang Pebrero 24. Sunod kay Bacolod City Police Office spokesperson Lieutenant Liberty Indiape, sa 12 ka mga shooting incidents, napulo diri ka mga biktima ang nagkalamatay, samtang duwa ang napilasan. Dugang pa, 4 na ang ginakabig sa kapulisan nga case closed matapos nakilala ang mga suspetsado kag napasakaan sang kaso sa korte, samtang 8 ang paraan pa nga ginaimbestigahan sang kapulisan. Sa piyot nga bahin, ginpahayag naman ni BCPO Director Colonel Manuel Placido nga iya naging mando sa mga station commanders ang maidid nga investigasyon kag kasulbaran sa mga nasambit nga mga insidente. Ginpahayag naman ni City Councilor Al Victor Espino, chair sang Committee on Police Matters and Illegal Drugs, nga iya na ginatugyan sa kapulisan ang pag-imbestigar sa kaso sa mga pagpangluthang sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Espino, ang sangguniang panlunsod ang hindi proper body para masolusyonan ang among problema, kag dapat manguna diri ang law enforcement agency kaangay sa Bacolod City Police Office. Para kay Espino, sa nag-umpisa ang karon nga administrasyon kag karon manugtapos ng ila termino, tubtob karon wala pa ini masolusyonan. Dugang pa sang konsehal, para sa iya mas nakahibalo kag naka-intyende ang kapulisan sa ilang nga trabaho. Sa naibalawaan, umpisa Enero tubtob Pebrero, napulo o 12 ka mga insidente sa pagpangluthang ang nagluntad sa separado nga mga lugar diri sa Bacolod.
Magapatigayo naman sa pagsinapol ang mga negosyante upod kay Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Police Matters sa Bacolod, para masolusyonan ang pinatyanay sa syudad. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon nga magasapol sila upod kay Espino kay magaplastar sa solusyon nga mahimo-himuon sa syudad para matapos na ining mga pinatyanay. Magluwas sa dugang nga police visibility, isa sa unang ginsusyon sa mga negosyante ang mga pagpahamtang sang suga sa mga dalan sa Bacolod, labi na ang mga naligwin nga lugar. Suno pa kay Carbon, hindi dapat pagtratuhon nga ordinaryo ang sunod-sunod na nga pinatyanay sa syudad sang Bacolod. Doon pa ni Carbon bilang negosyante, makaapekto gid ini sa ila kag sa ekonomiya sang Bacolod bangod sa posible kahadlok nga ituga sa mga negosyante nga luyag mag-invest diri sa syudad. Sa iban pa nga balita lokal, arestado naman ang isa ka street-level individual sa bypass operation sa Silay City PNP las 2 kahapon sang hapon, Pebrero 24 sa Silay City Public Market. Ang nadagpan ang ikilala kay Jo Maribas, 28 anyos ang edad, kag residente sa Barangay Rizal sa Amuman nga syudad. Sunod kay Silay City PNP Chief of Police Major Rolly Pondivilla, madugay na gina-surveillance si Bas kag yara sa drug watch list ang kapulisan. Nakuha kay Bas ang anong tanan ka sa siya sa ginasuspetsohan Shabu, balor 40,800 pesos. Ginpahay ni Pondivilla nga madamo ang ila buy-bust operation bangod sa kapisan sang iya intelligence officers sa paglagas sa drug pushers, apang kung ikumparar sang unang nga tuig nga pagpungko sini bilang hepe sang Silay, mas madamo ang nagkaladagpan kag dalagko pa nga balor sang Shabu. Naibaloan anom sa 16 ka barangay na sa Silay ang ginakabing nga drug-cleared barangay. Ginpasaka na sa kahapon nga adlaw sa San Carlos City Prosecutor's Office ang kaso nga pahupot sa illegal nga armas bato kay Leonilo Yorpo, 39 anyos, residente sang Barangay Bugang, Banwa sang Tuboso, matapos nakuhaan sang armas sang nilin gabi sa isa ka ilimnan sa Barangay 2, Siyudad sang San Carlos. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arthur Bayan, paagi sa uplan na Bakal Sita, nakita sa mga kapulisan ang armas ni Yorpo ngayara sa sling bag. Nakuha sa iyang isa ka caliber 45 pistol nga may loaded pa ini sang 4 ka bala ngayara sa magazine. Apektado naman ang 60 ka mga empleyado sa J&T Express matapos ginbuhina ng ilang mga sweldo kag ginkakas sa trabaho ang iban sa ila. Sunod kay Alberto Luis Reyes, anay warehouse manager sa mga kompanya, ginkakas siya sa obra matapos ginpaboran ang reklamo sa mga empleyado batok sa management. Una diri gin-question ni Reyes ang operations manager kag area manager bangod ginbuhina ng sweldo sa mga empleyado matapos nadula ang unod sang parcel delivery antes nakalabot sa ila warehouse sa Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Gin-question man ni Reyes ang wala pagbayad sang management sa empleyado para sa ila sini overtime pay, rest day duty kag legal holidays. Naglambot na sa 24,633 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH ang 92 ka bago nga infections. Nanguna na naman ang probinsya sa Iloilo sa may maramong nga bago nga kaso nga mayara 51 ka local cases, 3 ka LSI, 2 ka APOR kag 1 ka ROF. Ginasundan ni sa syudad sa Iloilo nga may 19 ka local cases, Aklan nga may 6 ka local cases kag Negros Occidental nga may 2 ka local case. Naglambot naman sa 22,829 ang kabilugan nga recoveries matapos sa dugangan sang 44 kag isa ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 739 sang death toll. Ang Western Visayas may 1,012 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa katapusan nga balita lokal, ginkumpirma naman ni si Palay City Councilor Junilo Bogtay nga nakita na ang duha ka ginreport nga missing nga mangingisda nga nagpalawod sa tong Pebrero 17. Sa interview section firing line, inpahay ni Bogtay nga na-rescue sa panghidaron o kung panghigadon na sang baybayon sa barangay Balatugan, Banwa, sang Siocon, Zamboanga del Norte, mga alas 4:30 sang hapon sa tong Pebrero 2, Pebrero 22, sanday Alexander Alagaw kag Rico Norquea. Dako naman ang pasalamatan sa lokal nga gobyerno sa Siocon sa pagsapupos sang duha ka sipalaynon. Ginasaligan nga sugaton karon sa kagahon o kun sini nga kagahon ang mga mangingisda kaupod ang iban nga opisyal sang syudad. Kaupod ang iban nga mga opisyal sang syudad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Duha ang patay, 6 ang pilason sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sang PIDEA kag sang kapulisan. Samtang COMELEC, wala sa may nakita nga
premature campaigning. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kansato naman mga Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga Si Quantum Black ay na Action Eden. Si Kusha Lanketh Manzo, good morning. Watching from Kuaniguro, Kingdom of Saudi Arabia, sa Riyadh. Morning. Oh, wow. Kag Nadula naman din sa akong lae naman din kag sa naginuwa. mga taga Sipalay, Mina, San Jose, street, sa Manluy Halo. Niya, halo. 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 Kimasabi Magellan, good morning man. Si Kelly Jelio. Ito lang siling tabas si Mayara sulusubrad asa nga mga dangli. Naman. Yeah, sure Miss Eden. Bongga. Tapos may punta tayo sa pagkali matapos. Ay, wala paggali. Nga si Action Baya si Action Boya anong nami sa iya man. Necklace. Para mo lang gahugot gidi bala. Tapos mambutangan mo lang dan laba nga higot. Bitay. Ang choker na bala ma'am, tapos butangan mo lang higot. Dabi tayo na. Kaya para kung mainit gani si Mrs. niya sige sa kalagaw ibaliog lang na siya kay higot sila nga kalubihan. Uy, hindi ko lagawan. Wow! Ay, galing na siya lagawan. Sorry. Kay may klase na siya mo. So, stay lang siya in one place. Yes. Florida, Gamban, Gargalicano. Morning man sa imo. Sa tanan nga science teachers sa Bacolod City National High School. Good morning sa inyo. Akala may tuyagli nga iodized. Dani Salamante. Retired na si Dirk. Amo nisan sa gani ko do retired din si Dirk mo. Nowitzki. Kilala mo si Dirk Nowitzki? Kapag balay ko na. Ano kaya? Sa Germany. Oo. Sa Germany. Nag-usay lang na sa Sa Germany, kamo sa una. Kapag balay mo na siya. Actually, before pandemic, every year, taniga puli kami to. Okay. Galing ito ka budlay, subong sa Nag-retire na siya, sa Kambal. Wala kami kakita. Ay, manog 2 years na kami puli. Man, kaya tungkol sa pandemic. Budlay. Daniel Jan Gomez Menyale. Huwag ka na yan, hindi mo ma-follow? Ari kuya kay Irene Gante, Juanites, Petwa. Mga aga ko sa taga-Hinigaran. Sa Hinigaran, good morning. Dahil kay Yes. Kagawad Monica Prudente sa Barangay Nanunga. Binong 70, good morning man.
Di ka na yaman. Arin na si Ma'am Van Mayo, Traveling out of town. It's fun time for me. Ba, namian. Wow, sana Amo ni all. siyang namian niya maglagaw-lagaw. Oo, namiyan maglagaw. May guro, gaan man higot si Ma'am Van. Ay, charot lang. Kuha na siya, enjoy ni siya sa Oo, travel. action boy, no? Correct, Lagaw-lagaw lang. Si Doc Matthew, no? Si Dr. Yes, Matthew regards. Mayo. Hello, Good Dr. morning. Matthew Mayo. Good morning. Sige. Robert Roma, kay Junior Pilahio. Sige. Kay Maria Fe Lobaton, kay Leisure Tade, good morning dala sa imo sa USA. Hindi ka na tuman. Jocelyn Abuan, sige ikaw, Kay be. Irene Gante Juanites Petwa na kuya. Kaya rin pa kay Rock na Rock, mungon nyo. Sa ang tamyaw, yung nasawa, kay mamati. Kang utod niya sa UK, nga sa UK, na? Yes. Noel Amar, of course, good morning. Natamyaw niya si Ma'am Van. Ari na, kaya na, kay Irene Gante Petwa, good Yes. morning. Okay. Hamali Sir Noel Amar, sharing and likes done, Sir Boy. Yes, Thank thank you. you. Good morning, man. Maria Luisa Melos, of Yes, course, Luing. he gave, Luing. Kilala mo gini siya yan? Yes, Abi ko may teacher na bla. Abi ko may imo ka naman story. Hindi ka magalaglog na, kay teacher na. Ay, ma'am, good morning. Super, ma'am, good morning. Thank you and goodbye. Why ka na mamaligya nga cake? Mama na. Why Ay, na mali siya. galis na sa mga baliya? Ay. Ligay Villares, Achivar, good morning. FB Live now, Ramona Di Lucy, Achivar, Sangkawayan ng Talok. Thank you. Ma'am Carol Montoya, Yes. good morning. Thank you so much. Bia Jonathan pare, tamyaw yan lang ko, no? Si Rachel Galian. Gialan, dira sa Japan, good morning. Salamat gid. Jocelyn Liwon Dispoho, good morning man. Binong 70. Same man sa mga taga-bago, Pastor Paquito D. Gayotin, kag Noel Gayotin sang Hinigaran. Good morning. Sambal ni Sir Noel Amar, ang akon ko nung Aritos, Aritos ni Paris Hilton. Wow, Aritos lang, hindi pwedeng mukha ni Pacharot Kilala lang. mo si Paris Hilton? Tupad balay ko man sa piyak. Isa na sa sa mga socialite, balagag mga Yes. mga fashionistangin na sila yan. Yes. Amo na ka ni Aritos, kukuno daw si Paris Hilton. Pero hindi niya taga Paris. Pero hindi tsura ko. Taga Hilton siya. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning man. And of course sa EFC. Janet Flores, good morning. Watching from Las Piñas. Ronnie Gave, good morning man. Coffee ta, salamat. Leiden Navarrete, good morning man. Navarrete? Navarrete. Social, Navarrete. Navarrete, good morning. Pulupandan, Von Ryan. God bless. Thank you so much. Of course, Major Wilfredo Benaman Jr. Yes. Thank you for watching. Of course, Major Luel Garingganao. Yes. Salamat gid sa Maninoy mo, pagpaman. ganda mo ng miyaw mo, Oh, of course, good morning. Da sa isa ko ka man ninoy. Do lapit ay layo pagali so si Kuwait ako na rin liwat. Rona Rita Joke. Trava, good morning. Kag si Kwan Pagid, si Maninoy One Ball Galyo. Yes, Maninoy, one ball. Hindi na to. Do wala. Do nagsukat na lang ang Thursday. Do wala gyapon now. Di Maninoy, ano ning ang solusyon ta siniman. Sige. Standby sa mga balita nasyonal. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Duha ang patay sa shootout sa tunga sa mga miyembro sa Quezon City Police District kag mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency. Wala pa napalayan kung sino ang napatay sa natabo. Nagwa sa investigasyon nga may bar-bust operation ang katapos ang QCPD District Special Operations Unit sa fast food chain nga konektado sa Ever Gutesco Mall compound sa Commonwealth Avenue. Gindala sa ospital ang team leader sa QCPD DSOU matapos na pilasan sa insidente. Samtang sa PIDEA Director General Wilkins Villanueva,
PNP Chief General Demold Sinas kag QCPD Chief Brigadier General Danilo Maseran ang ginreport nga yara sa lugar nga natabuan sang insidente. Angot sa mga balita, ano ang pilason nga ginalakipan sang 3 ka pulis, 2 ka agents sa Philippine Drug Enforcement Unit kay isa ka civilian sa shooting incident sa McDonald's parking area sa Commonwealth Avenue, Barangay Batasan Hills, syudad sa Quezon. Ang pilason nga mga pulis ang ginkilala sa ilan ng Lieutenant Ronnie Ereno, Corporal Lauro de Guzman, kag Corporal Eric Garado, samtang wala pa mapalayag ang ngalan sa 2 ka agents sa PIDEA kay isa ka civilian. Sa inisyang investigasyon sa Batasan Police Station 6, nagpatigan sang bypass operation ang personnel sa Quezon City PNP nga may kompleto nga koordinasyon kag mga papeles apang likom sa ihibulosong kapulisan, agents sang PIDEA ang ila sini nga katransaksyon. Ginarigar nga ang agents ng PIDEA ang una nagpalupok, rason nga nagbalos man ang PNP nga nagresulta sa mga nagkalapilasan. Samtang nako naman sa eksena sa insidente naglain-lain nga high-powered firearms, subong man madamo nga badges kag identification cards. Ginklaro sa Philippine Drug Enforcement Agency nga lehitimo ang ilang operasyon malapit sa Evergotesco Mall sa Commonwealth Avenue sa siyudad sa Quezon. Ginhimo sa PIDEA ang palayag matapos ginhinyo ang ila klarifikasyon sa hindi klaro nga report nga nagatag sa ahensya kag kapulisan sa nasambit nga shooting incident. Sulod kay PIDEA spokesperson Director Derek Carion, wala pa siya sa kompleto nga detalye sa natabo apang ginakumpirmar sa nga nagapatigayon sang lehitimo nga anti-drug operation sa lugar ang Special Enforcement Service sang ahensya. Una dirigin kumpirmar sa Quezon City Police District Station 6 ang insidente apang wala pa sang report angot sa natabo. Siban pa nga balita national, wala sang nakitaan nga premature campaigning ang Commission on Elections inisyatibo sa pila ka mga persona nga nagapahamtang sang campaign banners sa sini nga tinion. Mangod wala pa sang opisyal nga kandidato para sa Mayo 2022 nga eleksyon. Inireaksyon ni Comelec spokesperson James Jimenez sa pamangkot kung bala may paglapas sa Omnibus Election Code ang mga posts sang campaign banners kangay sang Run Sara Run. Ini naga-engganyo sa presidential daughter kag Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga magpapili sa eleksyon sa masunod nga tuig. Sunod kay Jimenez, wala sang premature campaigning violation, bangod wala pa sa nakafile sang Certificate of Candidacy. Ginahimo na sa Commission on Elections ang mga pagsulundan nga patuman sa eleksyon sa 2022 sa tunga sang pandemya. Ginpahag ni Chairman Sheriff Abbas nga ginaisa-isa na nila ang mga protocols umpisa sa pag-file sa kandidatura tubtob sa isipay sang boto. Posible pagwa ang mga pagsulundan sa katapusan nga quarter sang tuig. Ginpahig pa ni Abbas nga sa karon wala pa sang fixed guidelines angot sa pagpangampanya bisan nagwa ang balita nga plano idumili ang face-to-face sa pagpangampanya bisan nagwa ang balita nga plano o na face-to-face sa pagpangampanya sa mga politiko. Duman pa sini nga pagalantaon sa gihapon nila kung tubtub san o magadugay ang pandemic kag istriktuhon ang mga health kag safety protocols sa eleksyon. Pagahimuon nga basihan ang patigayunon nga plebisito sa Palawan sa Marso 13 kung maging epektibo ang may patuman nga pulisa. Limitahan sa gyapon ang mga watchers sa mga politiko kag istrikto nga patuman ang pagsuksok sang face mask kag face shield. Dismayado naman ang isa ka organisasyon sa mga nurses angon sa plano sa Department of Labor and Employment nga mag-deploy sang dugang nga mga Pinoy nurses kay iban pa nga medical workers sa United Kingdom kag Germany kabaylo sang COVID-19 vaccines. Sunod kay Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo, hindi commodities ang health workers nga pwede lamang i-trade sang gobyerno. Dugang pa ni Andamo, kinamatarong sa mga health workers ang pagkanto nila sa abroad agud magtrabaho apang dapat wala ini ginaobligar. Good morning, Anaydra. Kay Milagro Silisanga Zepeda sa Orlando, Florida. Gusto mo mag sa Florida ka? Sa Kisaga kadto mo kada. Puido, bakolod talisay lang na yan. Ang bang ni Manino, one basi kung natunaw. Gani man, manino ya bili ko follow up. Ang gahimo ko ni damo gid kuan balda. Yeah. Anyway, yung mga tiyaraton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!